Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:09 na. Pabalik na diri kon na welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na maulanon kita nga panahon. Nagatupa ang ulan diri sa bahin sang Metro Bacolod. Anay presume ini man ang sitwasyon sa palibot sang Negros Occidental. Action Hotline. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad Biyernes kita karon nga presentation mga kaaksyon. Oy kadasig lang sang tiyempo naton ari na kita sa Marso 6 tuig 2020 nga pagpangalagad. Action Hotline. Damo kita sa mga balita nga tutukan na karon nga aga. Pero check karon ta karon lakat sa panahon kag panugyan gikan iya sa bahin sang Pag-asa kay kag diri sa lokal sa PDMP. Bangod nga aga pa purti ng tupa sang ulan, no? Aga pa nagatinupa ng ulan. Kag actually kagabi pa ini nabatyagan diri sa aton sa bahin sang Metro Bacolod. Hopefully sa iban nga bahin sang probinsya hindi madamol ang pagtupa sang ulan. Action Hotline. Tanong pinagkamadalag ko nga mga balita nga tuntutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, oy, ibaloon ta na no ang resulta no sang liwat nga pagpatigayon case conference kahapon sang City Legal Office, BHA, komitiba ni Councilor Inesito Novero ang tinutoyo i-settle or himuan na desisyon adtong mga himo balasang city pagpangdemolish sa mga puloy-an sa itong ginatagan ng ward sa siyudad sa relocation site. No? Kaya may mga violation. Amo nang rason nga ang nakitaan sang City Legal Office kag BHA may violation gid sila ya. Nga nagkomitera mo ng rason kung nga agin patuman ang demolisyon. Action Hotline. Ang pamangkot, sino bala ang dapat nga hatagan gid na sang benepisyo diri o kon
award. Ang mga daan nga sadto ginatagan na kaapang ti may mga violation o kung ining mga bag-o karon nga tawadan sang puluyan kag dapat providean matapos ngayon sila ang nadalahig kon parte sa ginatawag nga road clearing operation itong mga balay nila nga nagkalawagtang. Muna nga aton sini isa sa mga istoryan karon nga aga sa headline number 2. Hoy duwa ka mga rape cases diri ho sa Metro Bacolod. Anong latest update kag investigation sang kapulisan? Grabe, isa tricycle driver ang isa ginaligar ti amay man amay kaymuan sa iya sini kaugalingon nga anak. Sa headline number 3, now, ari i-update na lang anay kay nag-ayo gid ang hepe sa Banwasang Valladolid, no? Kay may ara sang kaso hit and run nga nagluntad sa Valladolid. Actually, pangayo gani siya sang bulig subong, especially sa publiko nga basi may mga witness nga maghatag information sa PNP. Amo na ang gusto nila nga mahibaluan tani no kung sinong magka-coordinate na sa police dira kay kaluluoy man ti may nahitan ran and then ti ang lain kay napatay no i-check ta lang kadugay sa aton sining hepe dira sa Valladolid agud nga mahibaluan ta kun anong bala may ara na sang update may makabulig sa sining pamilya sang napatay no kaluluoy man sa sining biktima no nga tinabungguan siya anong nakabunggo na siya man gabi nga daan madulom hindi magidiya kompleto sa street light na sa area sang Valladolid kundi delikado i-check talang nagkaroon no ang hepe dala sa Valladolid o Valladolid PNP kung ano ang latest nila bala may ara na sa naghatag sang pilag ka mga information. Upod naton karon nga aga si Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up si Aksyon Elry Dutilios kay Aksyon Dorel Kabato. Ako naman Aksyon Artay Hupon, naga-welcome kita no sa aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor na via Facebook Live kag sa mga nagatutok na paagi man sa YouTube. Bangod nga ang Aksyon Radio Bacolod, mabatian hindi lamang on air kundi harap man kita online. May available dira nga chat room no nga pwede nugid padalaan sang inyong mga mensahe. Please, naipadala dira ang inyong mga mensahe para nga mabasahan taman. Mga reaksyon, komentaryo, kag opinion ninyo, ipadala lang palihog sa aton sini nga chat room. Kung wala ka mo Facebook account, wala man internet connection, pwede gid nga magapadala sa aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sa nga text hotline 0938-225-5017. Ipadala dara ang ino sa nga mga mensahe no kay hatagan ginaton ina sang pagtamod. Sa mga kaaksyon ta nga nagamonitor na karon nga aga, salamat gid kag sa mga early pa nagpadala sa ilang mga mensahe, basahon tagid ina karon dugay isa-isa. Kumusta naman ang implementasyon bala pag-regulate sa mga tricycle? Not diri sa Bacolod, may mga operation partiklamo mga nagkaradakpan. May mga reklamo ang mga tricycle operators, ang mga nagapanag-iyas ang tricycles, nila naman, dapat kunta ni anay pag-ipatuman, ang tuman nga dinakpanay, kay tiway maganing ginapangdakop, ining may mga ruta balang nga nag-aagi mismo sa mga mayor nga dalanon. Ibaloon to nabi karon sa mismo chairman sang komitiba sa transportation mga kaaksyon. Online sa hotline. I-check ta karon nga aga ang hepe sang Valladolid PNP kay ti may kaso dira nga hit and run basi pa man lang may magabulig sila kung nanong latest sini. Mayara na bala sila sang identity kag sumungman may mga witness na nga naghatag dira information. Joining us this morning is Captain
Joseph Catonina sa aton nga linya. Sir, Captain, good morning sa Action Art, sa Action Radio Bacolod, live ka subong sa Action Hotline. Yes, mayong aga action ha. So mayong aga masag kalamati isang action radio no. So ay ko subong kagad. Yes, mayong aga liwat action ha. Sir, ang latest to sir sa kwan, sa hit and run sa area mo da, kag no, may ara na gid man nagbulig sa inyo hatag information? Yes, reaction na to sa may ari katagala dire subong ni no ginatipon nato ng mga witnesses so that ma-determine na naton kung sino gid man ang tagbunggo sini. So kagabi as of 7:30 PM kagabi may reported diri nga may nabungguan no hit and run. So later on sa pag-follow up namon ang nagbunggo diri accordingly sa mga witnesses mo ang Ford Ranger Ford Ranger wild truck. Wild truck, naamo na siya. Color black. Yes, but sadly, wala naton or nila makuha ang ginatawag nga plaka kay bangod nga may temporary plate number lang ini. Then actually ginlagas pa digani sa mga witnesses, sa mga paryente, si Mariket, sa Rosa, kag si Julio, si Larso, nga hinablo, si Bat Dumiritso. So, but may mga kita diri, may kuwaon pagid kami isa ka witness, kag same time may CCTV camera diri sa mga alagyan. So, okay. It might be kung magbukas di makakuha kita sa ginatawag naton nga CCTV footage niya action art. Yes. So, bali, ni sir ang victim? Kag, nakilala na ni siya? Yes, ang biktima na to na mo si Ricardo Hilarso Jr., Itolentino, 62 anyos, may asawa, kag nagapuyo diri sa Purok, ilang-ilang, barangay poblasyon, Valladolid, Negros Occidental. Okay. So, according sa iya nga bata, while inom ni sila sa Tiangge, from diri ayon nga congruing ka pa south direction, ang ilan ni nga balay ari diri sa may kilid bomba, diri sa may biligyaan sang mga pao action art. Oh, okay. Yes, at around 7:30 sang gabi, while nga nagtabok sa dalan, going from west to east direction, matabok mo din sa Tiangge lang action art. Okay. Yes, then while nga nagtabok siya, according sa iya nga hinablos, nang nagtabok siya doon, nag-alang-alang siya patabok, kay bangod nga may salakyan nga going from south to north direction. Amoy niya ang later on na naton, nga Ford Ranger wild truck, nga color itom. Okay. Then accordingly sa iyang hinablos, nabungguan niya sa kilid, sa iyang right side portion, sa iyang lawas. Then na-thrown out ni siya, according sa iyang nga bata, kaya nga nagalantaw sa iya. That's why ni siya thrown out siya that measuring about to 10 to 12 meters. Kalayo lang? Yes, 10 to 12 meters. Okay. Nadiri sa sa may Center Island Action Art pa. Okay. Then while pag-responde sa aton nga traffic investigator sa police, nag-responde naton, kindala ni sa diyan immediately sa diri sa Bacolod District, correction sa Valladolid District Hospital. Okay. And then ang bangod ara sa makaulubong nga ilimno no influensya niya okay nagcheck pa mo na lang ang mga niya kaya actually during some time ni daw na niya suki man niya sa naton kay bangod nga amon sa permiso daga mahubog. So pag sa doktor okay man lang action art. Then later on sa mga 9 PM na sang gabi, ang pamilya do nag-worry bala din ang siya mismo do siya action art suffer mo siya ginatawag na masakit niya pasensya na sa sa nagtagpulumatya na TB kaya may cirrhosis of the liver na sa lately so ang tao ni gilang biktima naton maniwang nga tao. Okay.
So siguro it might be sa ako na nga hindi mata doktor, no? Siguro it might be nagka-komplikasyon siguro action art. Mhm. So immediately nag-decide yung resident doctor diri sa Valladolid District Hospital nga transfer niya sa Bacolod. Okay. Yes, at about 9:45 in the evening, or rather 9:41 exactly, carried yung referral doctor sa regional Okay. hospital. 9:41 sang gabi, dala ko siya. Mm. Then immediately sa sang mga medical apparatus. Then later on, mga past then. So wala kita dirigin, wala kita diri sa ginatawag na death certificate nga action art. Okay. So past then, approximate sang pamilya diri sa bata nga nagdala dito, sa muna siya na gimbawian sa kabuhi action art. So, subot ang balon may tendency nga basi may mga fracture ni siya nga daway lang mabatyagan bala ba si internal ang bleeding bala Captain? Yes, it might be mo gina siguro action art. But ang sang agal ni sa naka-report, follow up nato ng investigation. So amo niya nga ato na come up ng investigation action art. Still continuing pagyapon ng conduct namon ng investigation so that ma-determine naton kung sino gid man nagapanagiya sa isang Okay. tawag nga Ford Ranger. So may initial maginasubong update na follow up naton subong action art. So may panawagan ka kung sino man ang tag-iya o nagamaniho sining Ford Ranger wild truck nga nakabunggo. Ang direksyon niya going north, sir, no? Oh yes, going north. So so lang ni ang natawag na oportunidad subong aga. Salamat kita sa Action Radio sa programa ni Action na tayo hupon. So kung sino man nagapanagiya sumisang ginatawag na salakyan nga Ford Ranger, color black, ang direction from south to north direction. So ang biktima nanugid mo na kumbaga napatay gid. So ang pamilya nagapanawagan man siya at least do hindi naman ko naman pagamo so far gani action na ari ko disubong sa tubangan kung pamilya. So mapa-assist na sa action art kung nagid man no. So papayo guro action art yata ko nga akon nga cellphone sa bata sang biktima so makapatulong. Yes, sir, please. Kaya mo lang na. Sige. Sige, salamat gid sa Captain. Sige be, ara siya. Hello, ma'am. May umaga, action art. May nga gaho obaw. Umaga. Condolence mo no kag sa Salam. sa pamilya nyo da. No, anong panawagan, appeal mo sa driver o nagamaniho, tag-iyas ang salakyan, ma'am? Panawagan, mangkutani action art na magtungka matutani kay hindi naman lang ko magpagamo si action art nga ako mambala itagaan yung mga kami tayo itong obligasyon nga ginimo di ba action art tao? Ate, sige. Nabato naman sa pamilya, no? Ano kay aksidente Hindi ang naman natabo? ako action art magpagamo gusto ko lang action art nga mabuligan naman lang kami action art ako tigado man kami mo. Gani man. So, anyway, ano ganing kompleto ang ngalan niya, ma'am? Angelica Hilarso. Angelica. Sige, ma'am. Angelica Tamon Hilarso. Ate, sige, ma'am Angelica. Condolence liwata. Lindri sa amon sa Action Radio salamat. Bacolod. Sige, action art. Salamat. Action art. Salamat. Captain, thank you, gid. Puwerte. Dako gid ang utang namon si mo karon nga Captain Katuntina, sir. Yes, action art. Siling ko, gatek si Action, sir? Gatek si Action Eden? Yes, so. Siling niya budlay ni si Sir ang hipis, ang Valladolid. Siling niya kay sa ulihi, basi kon magretiros pulis ni, basi siya na ni ang aton nga, hindi lang kay reporter, basi man-announcer na di sa Action Radio. Thank you. Gusto pa appreciate action art. Perte si Action Eden. Sila ni Action Eden, kaangayan kay Captain Katuning na ba? Perte siya. Manino yung panawagi sa imo, sir? Wala mo ko yung mga terminolohiya ni action. Sila nga ganay, sila nga... Ginatawag daw nahuya, makuba. Sila ganay ni ko, sila ni Action Eden, yung perte ang maninoy ko ba? Oo, dano sa namon gini action art. Wow!
Sige. So, anyway, Captain, thank you gid sa information. Hopefully, makabulig ini dira sa inyo sa Valladolid. Salamat gid, sir. Good morning. Ano, utod siya? Action Hotline. Sige na lang, tawagin na lang kagpasalamat ya. Ring mo na utod ang linyata. Captain, ka monitor mo na sila na subong. Oy, sino man tong tag-iya sang salakyan, please, hindi naman magpagamo ang pamilya, buligin na lang to. Aksidenteng natabo mo. Hindi na paghulatang at ipangitaon kapag karon may mga CCTV footages karon nga makuha. And then, pangitaon ka man gihapon, tilay na naiya, pero mas nami, coordinate ka na lang sa pulis, mabuligan mo man tong pamilya, kay aksidente man ang natabo no? So, condolence dira sa pamilya, no? Amo gina kay kabalo ka ang aksidente, hindi mo gid mapulong. Puli ko nang monitor ng tagiya o kon mismo abi ang nagamaniho tagiya dira, please. Ang imo salakyan, ang Ford Ranger nga color itom nga naglabay dira sa Valladolid mga alas 7 kagabi, nakabunggo sang isa ka lalaki nga may edad na, napatay gid samtang ginabulong o gindala sa hospital. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Samsan anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Na, karon dugay inyong mga mensahe ha, kag ginpadala nga mga komentaryo kag reaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kadtuan ko lang patrol na no ninga mo ninga waswas ng ulan, may sunog sila ginispondihan. Let's have action Eden Abuso sa patrol. Patrol report. Action Eden. Action Art, may nga gano live kita nag-report diri sa may bahin naman sang Woodside 1 diri sa sang Barangay Elihis kundi in Action Art. Although nga ti Grabing ulan subong sagwa Yes, ni siyang Action Art. studio sa Action Radio. Grabe gid ang tupa sang ulan. Yes, miskan diri Action Art sa ginatindugan ta subong hindi ta gani ka live gino kay nagakabasa gid ang aton nga cellphone. Pero ti Action Art ari kita diri kay ti naglantaw kita sa sulod balay Action Art ubos gining tanan nga gamit. Bati kay concrete ti ang pundasyon sang balay Action Art syempre ara lang gyapon ang structure pero ubos gid ang kagamitan sa sulod sang panimalay. Actually Action Art nakibot kita gani no kay kilala taman ang tag-iya mismo sang Puloy-an. My teacher back then na from kindergarten hasta elementary Action Art. Iyan sa mga middle sila ni Teacher Joy Middle Action Art. Nga ti sunod sa iyan istorya ko siya wala lang dugay. Nga naghambal siya nga mga alas 7:20 Action Art. Naghalin di sila sa Puloy-an kay ti makadto na siya sa Eskwelahan. Sa eskwelahan. Upod man ang iyan niya ang isa niya ka bata kaya ti oras na ti klase man Action Art mo do nagaulan ti pero may klase ya. Ti wala di tawo ang amo nga balay Action Art actually ginguba lang ni gani no sa mga katapos ng DFT ang ilang trangka sa gate. Sumumban ang pertahan kay para at least matapna lang gid gilayon ang Kalayo Action Art kay we understand ang ang tubang balay ni nila ang nagtawag sa Bureau of Fire. Sa Bureau of Fire kay ti So wala gid gali bilin nga tao sa balay nila ano siyang natabo ning sunog? Wala gid Action Art Uy. pamangko taman gani si Mami Del no kun bala may ara sila siya mismo may nakita kay ina nga nagasaksak pa nga mga kuryente di or what pero ti suno sa Action Art sa ila kwarto kag sa sala di kay ina wala pero wala lang siya kuno idea sang iba sa kwarto pa sang iba niya nga mga kabataan Action Art wala nila ma-check gid ti amo nang posible di nga basi posible man wiring man gyapon Action Art hangalinan sang Kalayo kaya so far padayon pa man ang investigasyon diri sang aton nga mga
BFP personnel kag tinagpangabay lang subong si Ma'am Midel nga nagaistorya na pag action art mo ang iya kabataan nga iban bag-o lang man nag-abot kag nagpangabay nga hindi lang sila danay action art magpa-interview kay do kalain pag action art kinakibot na lang sila nga amo ni natabo who would expect nga perting bubo sang ulan. Pero Gani? may sunog action art nga nagluntad ti amo ni action art na So mo kita ko di sa imo nga ginapadala nga mga pictures so gamit nila kala ubos gid sulod. Yes, ubos gini action art ang ila di nga pertahan ngin guba lang ni gani isang BFP para ti matapna gid gilayon ang kalayo action art. Ubos gini sa sulod kay aminado man si Teacher Joy Midel action art nga ang damo pa sila daan sa mga kortina di kagamitan nga hapos gid action art Lamunon sang kalayo. Lamunon sang kalayo. Kaya mo na ding bulubudlay. Subo action art nagsulod sila kita gamay sa ilang puluyan. Ara pa yung hit mo ang init kay ti posible grabe yun yung kalayo action art kay ubos gid diri sa sulod. Okay. Pero pasalamat na lang action art nga sang natabo ang sunog wala sang tawo sa sininga puluyan. Din gani liwat Woodside, Woodside 1 action art diri sa Barangay Alihis. Alihis din ganing landmark din ganing kamaagis na. Pasulod ka action art sa Lopwes Panaad bala. Lopwes Panaad. Okay. Yes, uluunhan lang action art ari lang na dida ng Woodside kung going ka Panaad, left side na siyang area. Bauti layo paguro na gina maestran sang manunudlo na. Dira lang sa Megumi Academy action art, dira sa may Lapit lang gali man. Oo. Titulo siya ng ang ilang at tupad balay nagpanuwag dito sa eskwelahan. So din siya nagatudlo kagin pabalo nga ti amo nang natabo di action art sa ilang Okay. nga balay. That's why ti dagon-dagon sila dayon nga magbalik dire kay ti kabudlay man action art no kay ti ilang ni Dan Puloy Andy nga pamilya. Sige. Action art para sa dugang karon nga detalye kag kung ano man ginahalinan sa sunog bantayan na lang sa iban nga News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Live diri sa Woodside, Barangay Elise ni Action Eden Abo sa unsa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Action! Breaking news! Isa ka balay ang ginatupok sang kalayo no kag kunano ang investigation sa Bureau of Fire Protection pila bala ang damage ni bantayan lang karon na sa pagbalik sang patrol. Action Hotline! Sino ba maglaom nga muning tinupa sang ulan nga perte halin pa kaina sang aga may sunog ba ya nga nagtuhaw ti first ini I understand no nga kalitan sa karon nga bulan nga ginapatuman sang Bureau of Fire Protection ang Fire Prevention Month. Action Hotline! Ang sa National Party Helicopter nga nagugpaas to kag update sa mga medical bulletin sa mga general pakaronan tarang na no sa mga matagas nga opisyal sang PNP. Action Hotline! Morning by the way sa kay Madam Dali Yasag monitor siya karon nga aga. Salamat sa pagtutok. Harapan si Utol si Nonoy JR Tayhupon and the Kids, thank you so much. Sir Arman Pilayo Tugas ang Negros Daily Bulletin. Morning man, may lang nga pag monitor. Ari pang iban ho. Araman ga tutok si Imbong Diocampo. Nya may aga, ga monitor di tanan nga personnel sa Barangay Maaw sa Barangay Hall. May lang nga pag monitor ninyo na. Salamat gid no sa inyo sining pag pamati all the time. Araman si Prince Basher Estilo Inidal Jr. May klase, may klase. Why advisory man? Kay kung may advisory gid man aga pa na mo ginahatag halimbawa sang city o Bacolod sa gaton sining provincial government LPA pa man lang no ang klase ang suspension sina nagakatabo in kaso kung may ara sang kwan no in kaso kung may ara nagid sang bagyo kag tropical cyclone warning signal most likely amo na pero depende man kung kaisa kung dinamol ang ulan niya kaya ang advisory sa pag-asa halong kita sa pagtupa sa ulan. Action Hotline! Jocelyn Song Comedia Action Art tamyaw ko apo ko nga gwapo Akero Intrata Islaw happy birthday and God bless. Haraman si Maria Luz Grijaldo Makunat maulanon nga aga Action Art maulanon gidi kay
Dili nga ni Samon, magwa ka lang sa studio do, pero tigid ang bubo sa ulan. Haraman si Isabel Marie Luzada. Good morning. Thank you, Gida. Nonoy Tahunes, Ophelia Galero Arce. Good morning. Have a blessed first Friday. Keep up the good work. More power and God bless. Watching live. Din kasubong Ophelia ga monitor. Warlito Milyama. Uy. Si Tong, nanuningalan mo nga nagwarliti nitong man. Sino ngagin isla nila ini? Si Tong Milyama, ang presidente sa Operation Tulong Task Group. Good morning. Action Hotline. Sila nga natamyaw ko taran nga gapamahaw sa kalan-an ni Gamay sa Doña Juliana Block 9 Bartolome Street. Nagapamatigi sila subong samtang gapamahaw. Kag tanan man nga mga miyembro sa Operation Tulong Task Group nga nagamonitor. Halin sa inyo presidente Tutong Milyama. Action Hotline. Alas 8:52 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Pakarunan ko lang ni ang parte sa latest kag advisory gikan sa PDMP kag driman sa Office of the City Disaster Risk Reduction Management sa Bacolod no kunadnong advisory kay we have on the line Attorney Joselito Bayatan, ang City Legal Officer sa Bacolod City. Attorney, how are you? Good morning. Good morning. Okay lang ato na. Okay lang ato ni Obradya. Sige, salamat gid Attorney. Siling ko samukon ta ka night this morning while nga tiara ka na sa office mo dira. Pero I understand may mga meetings pa gusto ko lang maki-update kundi may mga pilaiya ka mga gindemulish no nga sadto ginatagan award sa relocation sites ng city and then discover nga may mga violation ang iban sadto na una na nga gindemulish and because of the appeal and through the resolution nga gin approved sa council, I understand do may case review kamo o nga ginpatigayon, although ang pag-insindi ko nga balkapon ni Attorney Renisito Novero ang councilor nga under siya committee ang ambalya sila nga do nagtawag sa akon sa Attorney Bayatan nga actually natapos ang aning proseso sila galing gin-consider lang. Tell us, Attorney, no, kay para sa benepisyo sa mga tagpalamati kay subong ang question, sino ba lang dapat nga iatagan sa award ni atong mga nag-violate nga matigayon naman ang case sa conference ni Sheila kay ang hearing or ining mga bag-o subong nga mga beneficiaryo. Tell us, anong latest ni Attorney? Actually, ang ato subong just a brief background no. May ara kita di LG Circular 2019 atong iyan ni 2019-167 atong iyan ni Pangulong Duterte nga mag-clearing kita sa mga illegal occupants. Okay. And then at the same time, may policy ang Malacanang under the Presidential Commission on Urban Poor, PCUP, no demolition when there is no relocation. Okay. So, ginapatuman na gid na. But even before that directive came out, may ara nakita mismo yung mga obra diri nga pang-clearing kita sa mga illegal occupants sa City of Bacolod. Now, because of that, we are determining sa mga relocation nila no relocation site. Kag ang aton relocation site, this has to accommodate settlers na mga informal settlers. So we refer to City Ordinance 269. Kag in-review naton ang mga relocatees o ang mga informal settlers sa ginawagan na naton sa mga Solayloan dira. Okay. So which was also ongoing long before ini nga may mandate na kita from the national office yung mag-clearing sang illegal occupants. So, ini na padasig naton, kitungod kita mo, kita sang aton nga i-relocate. Now, ang problema subong, kay ang gipangtagaan na relocation, ang iban as early as year 2000, 2001, tagang iban gintagaan pa sa relocation mga 2012, iban 2015,
Wala man to nagsilanyo. Apakante kayo ang lupa. Kag tagaan ni sila notisya, kag ang iniyang ginatawag na case review committee, iniyan sa Bacolod Housing Authority, kag ginapungkuan sa City Legal Office, kag gina-review nato nini, kag ginapatawag sila. Okay. Pag ginapabalo sila nga may violation sila sa ordinance, therefore, kansilahon naton ang ilang pribileyo. It is covered by City Ordinance 269. Now, ang gipangimo ni sa mga natunggan, nagdali-dali doon sila panggana sa ilang mga kawayan, nagtulotulda, tanan, just to make a semblance na may alas na kuno structure. Okay. Which we are very sorry to say na na-validate na everything was already properly done. Natagaan sila sang nagakaigo nga pagpabalo. Pag ipabalo sila nga because may violation, we will give this to the people who are more qualified. Because this what they are being given is simply a privilege. It's a privilege. Now, if they were given that lot under the ordinance, may 90 days, may 30 days na sila to relocate, and a moratorium of another 90 days. So, 120 days. Okay. And another one, hindi pa na-garantiyang na ilan na. From the 120 days yung nag-expire ang moratorium, they have to be there continuously for a period of 6 months. I see. So ay gani na comply. Kag tinuig kag wala. It's really a blatant lot. Now, naging clear na itong gihatag sa aton diri nga mga qualified nga occupants. Because the may nagkakto dire, no? Sa may pag-hearing, example, pambansa yang nagreklamo siya kung nga aging clear to ang ipamutang yung mga kawayan nagtunda. Pinamangkot siya nga di kaya ka-star. This was awarded way back in 2015 pa. Ngayon nagpuli siya sa kawayan. Ay, sus. Nagpuli siya sa kawayan. In other words, may dalay siya sa kawayan. Nga diri siya sa Bacolod magnagay, mag-adi siya sa Bacolod tinirami? mag-settle. Kawayan yun ang iyang dota. So, we can get actually the answers from them. Kaya gina-validate man rin nato. Now, ang ining ordinance is simply giving them the privilege to settle because they are qualified as informal settlers. Okay. Kung inabandonar nila nga privilege, they are not informal settlers. We have to give this to those who are qualified. Kaya hindi kita subong clearing. Okay. Yes, sir. So, iniining nga lote, we are referring sa Progreso Village ni siya, attorney. Yes, correct. So, subong, at least halos na kumpleto na and those nga na-discoveryan ninyo nga may violation, hindi gito sila mag-claim and then with finality na ang inyo mga pag-deliberate kag case conference. So, ay na sa matabo liwat pa si attorney? Ang ato mamban sila yang kapatuman na lang kita sang layi. Okay. Now we have the basis of the ordinance and this is not done according sa kung ano lang masulod sa ulot. Okay. Out of any range. May ari kita diri. Kag ining case review committee is really founded diri mismo sa ordinance. Okay. So, ang punto sila karon, if we will not strictly implement this, number one, gina-violate natin ang City Ordinance 269. Yes. Number two, hindi kita maka-persigir naman isang direktiba sa Malacanang na mag-clearing kita sa physical occupants. Diway naman kita sa Ilohan. Okay. Now, we are... I don't think na effective ang government kung ibutang kita sa stalemate. We have to do something. And yes. This is the thing that we should do. Yes, sir. So, bali, ang ining mga bag-o subong, halimbawa, ngati sila naman ang ginhatagan sang award, the same thing will happen to them nga kinanglan, i-process nila dayon, kag butangan nila to permanente nga puluyan nga dito sa mantiner, or else, the same thing will happen to them. Yeah, pag ginakabalogit sila, once this was awarded to them, we have to follow up sa nila nga pag-relocate nila. Okay. Kailangan in 30 days, istara nila, o hindi pa, moratorium of another 90. And then once they settle there, we will still check ang continuous settlement nila for 6
months. And Okay. forever na. Dira. Aha. For them to enjoy the privilege. Aha. Sir, So, yes, sir. monitor talaga, no? Mm. But not only that, we are also now investigating ang ining pamaligya. Correct. Ah. So, ginapabalo nato na ang nagabakal, we are telling them, please don't, because we are really bent on canceling it. Mm. No, may aras kita nga ginagirman subong sa ginapatawag naton subong ang nagbaligya pag ang nagbakal. Mm-hmm. So, ginapabalo naton subong palihog, hindi ka mo magbakal because you are not buying anything. Mm. No, this is may ginatawag kita nga statutory lien. Ah. Bilang ang layin mismo ang naghahatag sang lien o po ng encumbrance na ang inyo dila diretso mas mayor ang iya sang syudad. Mm. So, kag ang ining nga propiedad sa halan ta niya sang syudad. Mm-hmm. Gintagaan namin sila yung yun. So, di ka kita nga tagaan ka ilistaran, magkakabayad yan ng tax. Gani man? Mm-hmm. Wala kang kabayad ng tax. Ginagaan pa siyang mayong dala nun. Mm. So, I don't think, you know too much enjoyment of a right. Okay. Hindi mo na maintindihan mayong kahulog sa abuso. Correct. So, ini sila, kung mapamatunan, kagapin pagid ang nagbaligya sa rights, nga subong ipatindugan, bisan dalag ko, pangabalay sa mga nagbakal, ti ang matabo sina, sir, kwaon lang balayin lain, no? We are actually starting on the matter of vacant lots. Mm-hmm. Vacant lots, We sanay. are starting on the matter of vacant lots. No? Kaya kadamo na kung kadugay na that there could be transfer by maybe by inheritance or whatever. Okay. We have to look into that. Pero iniya ang bakante mismo yan na masapos di mo. Mm-hmm. Makita dayon naton. Okay. Kaya kung wala pa nag-settle na wala. No? So, we are starting on this. We are starting first on the fundamentals. Aha. So, can we expect na this year, tani, matapos ba kompleto na ning tanong proseso sa 2020 nga plasta na tananda, kagang mga kutob nag-violate, mahatagan na sang nagakaigo nga pag-akto para nga tayo yun kag mangin maayo na ang relocation site naton, attorney, sa pagsulod sang 2021. Nautod siya? Nautod ang linya ni attorney? Sige, balikan ta lang siya. Alas 9:03 na, Action Radio Philippine Standard Time. Kay Girly May Atong Salazar, good morning. Thank you for listening. Paring Simeon Lingco Ronquillo. Good morning, pare. Pag-greet lang ko kay Manong Abel kag Manong Tandoy. Attorney, sorry gid na utod ang aton linya, sir. Yes, nakato. Siling ko hopefully by 2021 o sining nga 2020 matapos ng tanan ni maplastar na sa insakto kagusto nga perspektibo ang purpose gid sang aton nga relocation site so that by 2021 ti mangin maayo na tayo yun na kag masettle na sila mismo dira sa relocation site, attorney. Yes, we share the same hope. Kag ang aton malaming direksyon is ipatuman ta lang ang layi. Kay kung if we follow the law, we can see the fairness. Okay. No, pero kung bayulahon nato, hindi natin makita ang fairness o kung ang paghatag sa layi sa hustisya. Like for example, ang iban tuya gakinanlan sa puluyan, ang natagaan na yayaw ay sa galiakinanlan, dasong tiniran niya. So, of course, we have to let them go. Ang ato yung pwede nira, dahil siya may kaya mo na yung tinutuyo sa layi. Okay. So, for those yara, please follow the law. We will respect that privilege. Mm-hmm. Sige. On that note, attorney, salamat gid sang time mo gin-share karon nga aga. I know nga damo ka pa alatin di Hondera. Salamat gid, attorney. God bless ka. Good morning. Salamat, Action Art. Sa atong tikpalamati, mayong aga ka. God bless man. Action Hotline. Attorney Joselito Bayatan ang aton sining ang City Legal Officer sang City Government of Bacolod. Now, hopefully and hoping that after 2020 ini mga issues tab lang inang baligyaanay, sang lote, ginatagan ka sang gobyerno, oportunidad,
man na-demolish ang balay mo sadto diri sa Bacolod, sa mga lugar nga ti ara ka man nag-star sa private land man or sa isa ka luting ginapanagyan sa gobyerno, gin-demolish ka, way kilistaran, gin-providean ka sa government, pero sa uli na diskubrihan, ginbaligya mo man imo iya, ang imo diretso dito sa relocation, violation, nga pwede bawion sa imo, kag mismo sa nagbakal man sa imo, sang diretso. Action Hotline. Kaya mo nang dapat way labot kay subong ginasentruhan sang city ang bakante ni nga maluti mo. Damo pa na sa mga ginpamakal. No, may mga nagapamakal na. Actually, pati ako siguro naginoferan sila damo. Hindi lang ko kadumdum sa ngalan sa to, pero may ara nagpalapit sa ako ng istorya. Kung willing ko magbakal na sang lote, sa manubo lang kagasarangan nga presyo, nga ikaw itong mapatindog puluyan, hindi amo. Ginanegosyohan iya. Kaya hindi kita ng iban, nagahimo man sinibangod gati. Kung dito na sila mag-a-star, kag dito sila nagatiner sa relocation site, ang rason nila tibod layo man gyapon, sir, sa amon nga palangabuyan, kaya ari kami gyapon sa downtown, ara kami gyapon sa kilid bye-bye ang amon palangabuyan. Porti amon na bala nga siling ko, may kasuguan man. Ang isa paguro diriti, dapat i-consider man pagi sa PCUP, kung paano mapasiguro, mabuligan man ang mga beneficiaryo sa relocation nga mabuligan magpatukod nga makaplastar sila to Why na sabihin na kada best kung may puluyan ka nga tawgon nga imogin mo. Action Hotline. Ti sundon ta na yan, okay? Damo to nang garereklamong grupo nanday anti kung anong mambal nila sini, no? Sa desisyon karon kay siling sang city ginapatuman lamang nila kung ano ang nakasaad sa lay. Action Hotline. Isabel Marie Lozada, good morning Marelos Grijaldo Macunat, Jocelyn Songcomedia, nabasa ko na Prince Bashir Estilo Inidal Jr., thank you man, no? Sa inyo sining pag-monitor. Gregorio Sel, niya mapagpalang umaga sa lahat, watching from Singapore. Okay, good morning. Josephine Morillo Sibel, Gregorio Sel, Nestor Escobido, Pilami Bandoquillo. Nestor Escobido, siling nga ginatamyaw ko lang, sa Barangay Binuyan, ang Escobido family, Inosas family, ga-monitor. Salamat kita, Christy Arevalo, Araman si Linlin. May ngagas, tanan nga taga-mulo-buloy, labi na sa akong pamilya, sa Gayim family. Oy, silang si Jovida, no, good morning sa inyo. Araman ka si Marvin Ko, Tita May Honsay, Nestor Escobido, o Serani Hanggayo. Araman Bachelor siya Puhas, nagamonitor man Kat Amar. Uy, condolence ko tayo busit. Queenie Padilla. Araman si former councilor, manini Alex Paglumutan. O araman si Marian Villasis. Madam, good morning. Bowie Jolingo. Christy Arivalo. Sige. Nakuan ko na kaina. Cesar Lanaria. Araman ka monitor si Elna Liado Singguan Culuso. Kumusta ka na? Second kasi na ito na. Gardi Dromal Genises, Jinky Dagia Montelibano Merais, Araman si Manang Jean Pabilio, no? Rimsel or Ramsey o Sitpili. Araman si Nida Siguanse, Jinky Dagia, nabasa ko na. Edwin Imbang, oy, sa mga Pampanggenyo na si classmate Edwin, no? Araman ga monitor karon nga agad. Thank you kita. Cesar Bustamante Biloya Jr. Attorney, good morning. Engineer Arthur Normandy, Toto Eduardo Espiliuga Jr., Glenn Talafiero, good morning man. Paring Peter Cedric Aujero. Upod ng kami monitor Louis Ispuerta. Salamat gid paring Peter. Sir Roger o Maninoy Roger Montalvo, Glenn Talafiero, araman si Jadar Menises, Pelami Bandoquillo, Kapitan Juan Suniel Malayang, Jacob Harder, Pastor, morning sa imoda. Ivan Huisna, oy, kumusta ka na? Action Hotline. Araman, Monitor, Attorney Dan Pondevilla, Rosalyn Grati Porguelo, Jesse Diquilato, salamat gida kay Marlon Caniete. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
naging ko tiyempo, pasensya, hindi ko malabutan ng iba na mga mensahe ninyo. Ti ano kay limitado lang niyo, ang aton sininga panahon. Pero ang reminder ko sa inyo, bala parang ang aton lawas, pabago-bago man lakat sa panahon, subong perting ulan, sunod nga inadlaw, mainit naman, kiti manog sunod ang summer season. Kinanglan ang aton ikayang lawas, ang pundasyon sinikag mapasiguro, bala, nga kampiyon ang iya sininga kondisyon. Kaya mo ini ang ginagamit kapin pagid kon hard working or hard labor ang aton trabaho. No? Papakod ta immune system kag resistensya sa lawas. Ti na mangkon mo lang kung nagagamit ikaw kag mayara ka sa produkto sa Dr. Alfred's, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Napunan sa phytochemicals, amo na nga madamo gid sang mahatag niya, mapapakod ang aton immune system. Dugangan pagida nga kompleto siya sa vitamins and minerals, vitamin A to zinc, no? Nga kompleto nga makatagid sa imo sang maayo nga kondisyon sa lawas. So layo ka sa anuman nga balatian, ti kon layo ka sa balatian kundi hilway ka tanan nga obra mo matigayon mo gid, di ba? Kag ti kon may legs kape, Dr. Alfred's green coffee. Mo nang gina-recommend naton, damo pa variant kag subong may bag-o ang Dr. Alfred's black, no? Nga product kinami ini. Sige lang black kay i-feature tagin na sa inyo sa pilak may nadlaw ni para maintindihan ako na no pag inang benepisyong madulong sini. Tandaan palihog, Dr. Alfred's products ang inyo masaligan. Action Hotline. Ang iban nga mga mensahe nyo, kag iban talakayan tabo, karon nagidlang sa udto. Sa Action BBB program, with Action Del Mar Madera sa technical side, back up da, karon nga aga, sa Action El Rido Tilios, kag Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action